Adto sa naistorya tato sila hambal nila duwa-duwa pa kuno nga mahatagan sila sang 13th month bangod nga nag-struggle man ang ilang mga employer. May atoto nga kinahanglan nga mabaligya kuno nilang amo sini kadamo nga produkto kinahanglan nila mapaubos ang amo sini nga kota kay amo pa na ang ilang nga 13th month pay. So kay inano ginathag sang Trade Union Congress of the Philippines nga mandatory sa layi ang paghatag sang 13th month pay. So sa aton dira ang mga employers kag mga empleyado ginaathag nato no nga hindi ini bonus ya kon incentives kundi makabig gid ini nga sweldo sa mga empleyado kag dapat nga mahatag antes ang Disyembre 24. Apang naintindihan man nato no nga nag-struggle ang mga small kag micro businesses madamo sang wala bala sang kapasidad nga maghatag sang 13 month pay gani posible suno sa TUCP mahimo man nga magbuhat sang kasugtanan ang management abi kag ang empleyado nga mahatag na lang pinaagi sa installments. For example, kato nga abi ang ihatag sa bulan sang Disyembre kag ang nabilin sa bulan naman niya sang Enero apang dapat no na agrihan o kung nahisugtan ini sang employer kag trabahante. Mayara man sa mga loan schemes bala para sa micro kag small businesses iya ka DTI agud nga makahatag sila sang 13th month pay sa ilang mga empleyado apang medyo madamo-damo no ang mga requirements. Gani naghingyo man ang Trade Union Congress of the Philippines sa DOLE kag sa DTI nga panubuan ang ilang mga gina-require agud nga maka-avail man ang mga gagmay nga negosyante. Magluwas no sa sektor sang negosyo ining sektor sang transportasyon nagastruggle man sa karon ilabi na nga ikawalo na nga asod-asod nga simana nga nagasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Syempre una diri nga nagastruggle amo ang mga drivers no, especially ang mga public utility jeepney drivers imbes nga makadugang pakuntani sa ilang ipauli bala sweldo nila abi kalanon bes ang ilang mga pamilya no kung mga kabataan sila balay sa krudo pa makadto. So amo na no ginaduso sa karon ang pagsaka man sang plite which is ang apektado amo naman ang mga pasahero. Imagine bala humalin sa nagsugod ang pandemic yan nagdoble man nagduha ka pilo ang plite kay bangod nga half lang no ang capacity sa salakyan. So amo na gin doble nila ang plite sa mga PUJs pero sa karon makit-anta do wala na gani gina-implementar ang social distancing. So tapos dugangan pagid no ang plete so mabugat gid ini amo na nga nagahingyo man ang United Negros Drivers and Operator Center ining undok bala nga instead abi nga pasakaan ang plite suspendehon na lang anay ang implementasyon sang 12% nga VAT kag panubuon ang iban pagid nga mga taxes. Kay mayara nga daan sa nga power bala may gahom may deber ang gobyerno nga mahimo ina no nga mapanubuan ining taxes agud nga mayara man sila sang obligasyon hindi kaya ipalukdo lang sa mga pasahero ang problema sa pagsaka sang presyo paagi sa pagpasaka man sang plite. Mamaluoy man kamo no sa mga pasahero. So mabugat man ini para sa mga drivers nga magpasaka na naman sang plite kay ginalantaw man nila nga magadutay man maga-commute bala kun magataas na naman ini nga plite. So ang pinakamaayo gid nga mahimo diri kun tani amo ang aton nga gobyerno so kabay pang hatagan nila sang pagtamod ang panawagan sang undok kag sa mga transport sectors. Samtang dugay-dugay aton man check yaro no mga balita ang natipon sang patrol kaya Bombo Gracelyn Lobaton tuhoy sa tatlo ka mga miyembro sa New People's Army mag-amay to sila no ang isa ka tatay kag duha ka mga kabataan nga nag-surrender nagsungka na sa gobyerno didto sa Santa Catalina Negros Oriental. So aton na check karon kaya mayara sa nga statement o interview si Bombo Gracelyn Lobaton nagikan sa 11th Infantry Battalion. So nagapadayon no maayo ini bala nga balita no nga makabati kita nga may mga NPA bala nga nagasungka voluntaryo bala nga nagabalik sa sabak sang aton nga gobyerno sang sa makabalita kita kon makabati kita nga may encounter kag amo na no napatay ang mga miyembro sang NPA although nga accomplishment ina sang aton nga mga soldado pero mas manami gid kun tani nga wala bala sang nga hindi napagulton sa mga NPA nga madula pang ila kaugalingon nga kabuhi antes sila nga antes sila nga magsungka bala so instead bala nga makig-away sila abi no kag
sa ila nga kausa nga wala man sang puturo, so kabay pa marealisar gid sang mga rebelde nga mas maayo ang kabuhi kung magbalik sa sabak sang gobyerno. So aton ina karon na pagka-checkero no kay Bombo Grace Lino baton mayara man to siya sang interview kaya Jemar Valencia ini siya ang nag-champion no sa Mascara Dancing Traffic Enforcer 2021. So aton pagka-checkero kagaton pagkakuhaon ng iyang statement no. So congratulations gid sa aton nga mga traffic enforcers kay kaapisar nga wala natigayon ining Mascara Festival mga kabombo no kay bangod sa pandemic naghambal man to gani si Mayor Bing kay inano nga ginakasubo man sini nga ikaduha nga tinion nga wala na hiwat ining Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod apang at least ining Mascara Dancing Traffic Enforcer 2021 no kung sa diin ang mga miyembro sa Bacolod Traffic Authority Office ang nakigbayan ang nakapaumpaw man no nakahatag bala sa nga magluwas sa entertainment sang inspirasyon man nga nagapakita nga ang mga traffic enforcers siya mga talentado man no. So samtang sila kaina, samtang trabaho sila kaina, nagasaot sila dito sa Maydalanon. So aton checkero ng duga nga impormasyon tuhoy diri sa patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton samtang isa ka lalaki no ang napatay sa pagkasunog belasang isa ka truck sa syudad sang Cadiz ang tinalikdan. So sa karon mayara na ini isang identity. So aton ina-kumpirma ron sa patrol samtang mayari diri advisory no ang syudad sang La Carlota tuhoy sa closure sa Bagunawa Bridge. Ginapahibalo sa tanan nga hindi pwede maagyan ang Bagunawa Bridge sa Banwa sang San Enrique sa humalin Oktubre 23 tubtob 27 tuig 2021. So hindi na malabyan ining Bagunawa Bridge humalin sa sininga Sabado tubtob sa masunod nga Miyerkules. Hindi bangod sa construction nga paghimuon sang Department of Public Works and Highways o Department of DPWH no sa nasambit nga Taytay. So sa mga pumuluyo no nagapanugyan ang syudad nga magpangitaan na isang alternatibo nga ruta. 48 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jaire. So, mag-una kita ko Jaire sa balita tanong nagikan pa sa Oriental, no? Negros Oriental. So, syempre sa Santa Catalina, mayarasing tatlo sa mga NPA members para mag-amay sila Bombo Jaire, no? Ang nag-surrender sa ito sa Oriental sa gobyerno na Bombo Jaire, sa baksang gobyerno. Actually kami ang mga sundalo naton, no? Kay sa bulik na nag-surrender ining tatlo ka mga NPA members. Sa man nga mga pumuluyo no sa no nagabulig yung padayon sa pagbulig sa aton mga sundaluhan, no? Ning tatlo ka mga NPA members mo sa ere na makagina mag-amay na sila. Ang ilan sila nga nata ara sa mga edad line of 2, no? 23 years old, 20, no? Mga yung ilang gender, Bombo Grace, lunsay ni sila mga lalaki? Yes, sa mga lalaki ang mga nag-surrender dito sa Santa Catalina, Negros Oriental. So, Mamusayre, ang commander sa 11th Infantry Battalion nga si Lieutenant Colonel Roderick Salayo, ang gingkuan sa statement regarding dire. So, ang nag-surrender, no? Mo si Reynald, I mean. Saka team leader kung siya ere, no? Kag initial gikan pa sa grupo sang Southeast Front Committing Region Negros, Cebu, Bohol, kag Siquijor. So kaupod ang duhaya ka mga kabataan nga Sanday Eman kag Chuni. So kung siya ere, ang duhaya ka mga kabataan, mga katapoy sa unit siya. Wala ini sila yaga intragid no sa mga operation ni pala. Example, may mga encounter, no, ginahimo sila nga do manugantaw or gano ba? Overseer daw nagabantay lang Bombo Grace, daw mo na? Yes, no? Nagabantay lang. Pero kung may mga armas nga sobra, o Jaire, ginagaan man sila para isa ilang proteksyon.
So, ang ila sini nga amay nga si Reynald, team leader, no? Kung baga, do commanding officer sa isa ka grupo nga magasapak sa away mo dire. Mm. Oo, ining bit-bit nila, put nila sa pag-surrender ang tatlo or M14 bolt action, makita sa litrato ta, saka homemade M14 bolt action, kag mga dokumento nga may mataas nga intelligence value. Gapamatuod pagid nga sila katapo sang NPA, o CPP NPA, Cambo Zaire. So, ang panganugyan pagid no, permi sa aton sa mga kauturan nga sa makaawala nga grupo nga mag-surrender kay Madam Gid sang programa no, sa aton sini nga sa aton nga gobyerno no, kasi mag-surrender. Kag ang nala nila mo Zaire hindi man mahatag complete kay para sa seguridad nila kag sa mga programs na pagapatong nila no as nga makasugod sila sa bago nga kabuhi no mula ang first name lang ang ilang ginhatag sa aton. Mo Grace, So, ano ang Zaire, nagduso yes. sa ila nga magsungka na kon magbalik sa sabak sang gobyerno? So, mo Zaire, may ara to sing duha ka mga reasons, no, na nagsungka ini sila. Ang isa, ano ba, sa ilang operation, wala sing maayo nga madulot man sa ila. Doon na-realize nila, Bombo Grace, nga Yes. do ka sala? Yes, kung mo Zaire, kasi may kakulangan man sa mga grupo nila nga hindi man nila hatag bala, no, sa ilang pagpangabuhi, no, kulang. Tapos, for practicality, mo Zaire. So, amo na po Zaire, ang tatlo ka mga nag-surrender. So, hindi pa salamatan tanan sila sa ilang pagsungka, no? Kag hindi pa ulihan tanan sa ila. So, madamo sa mga programa. Kag ilang mga plano sa kapuli. So, magpadayon. Kag mangin matawhay, no? Unlike sa mga nahimo sa Pilipinas. Wala natin walang kids. So, Zaire, pakatuan, mga maayo. So, Zaire, aton nga kamatian no ang pahayag sang commanding officer sang 11th Infantry Battalion nga si Lieutenant Colonel Roderick Salayo. Nag-decision na si Reynald. Actually, si Reynald lang yung nag-decide kasi yung dalawa kasi yung anak niya, si Emma. Opo. Jimmy. Nag-decide siya because of the reason one, inequality dun sa loob. Kasi may ilang mga kasamahan sila na nag-commit ng discipline instruction sa loob. So dahil sa hindi pagkakapare-pareho ng punishment na natatanggap, medyo kumbaga may favoritism yung nangyayari sa loob. So it's internal problem sa kanila. And then pangalawa, for practicality, 12 taon na kasi si Reynald dun sa kabila. So nag-ooperate siya. Mainly ang operational area niya is Santa Catalina, particularly yung barangay ng Talalak at saka Nagdindod. So, for the past 12 years, nag-start siyang mag-full-time is 2015. So, nung nag-full-time siya, so, yung ilang mga nire-raise nila na issues like lupa, kakulangan ng serbisyo ng gobyerno, lalo na yung daan, wala kasing maayos na daan from sentro ng Santa Catalina going to Cabujado, to Tamlang. Yung inaabot yun ng 28 kilometer na stretch. So because of those problems, ilan yun sa mga naging dahilan kung bakit siya nag-join sa kabila. And right now, na nagkakameron naman na ng progress, i-realize na medyo nagiging irrelevant ang mga issue rin na kanilang pinaglalaban dati. So, for practicality reasons and because of realization niya, so, na rin siya, nagbalik loob siya sa gobyerno. And then, siguro tinitingnan din niya yung ilang mga programa. Medyo madami-dami rin kasi kaming programang dinadala din sa area nila. Opo, sir. Sir, itong si Reynald po, Okay.
Ano siya, team leader siya ng South France. So, ibig sabihin ng team leader, siya yung namumuno sa either 6, 8 na miyembro ng grupo, more or less. Okay. Siya Sir, yung, oo. kumbaga, squad leader kung sa sundalo pa. Okay. Sir, yung dalawang anak niya po, no, ano pong mga, pangalan, first name? Si Junie at si Eman, similarly, they'll be part ng program, kaya yung aliases yung binigay natin. Okay. So, yung Eman, ilang taon po? Si Eman is, wait lang ha, tingnan ko, baka masita ako dun sa age. Isang 23 at saka isang 20. Okay. 2020. Sila naman kasi ang explanation dyan, usually kani-recruit yung tatay, ang susunod na re-recruit ng CPP-NP, NDF o ng community recruit yung nanay. Pagka-after ma-recruit yung nanay, yung anak naman. So, yung dalawang anak na yan is ginagamit as unit militia. Anong ibig sabihin ng unit militia? So, sila yung nagsisilbing lambat panitik ng kaaway habang sila ay nandoon sa specific na sitio or baryo na kung saan tumitira itong mga kapatid. So, kung minsan din, kung may sobrang armas ang kabila, ibinibigyan din nila ng armas itong unit militia. Okay. Sir, ano po yung mga dala nila sa pag-surrender? Ang dala lang nila sa pag-surrender is single volt action na na M14. So, ibig sabihin nun, yung ilalagay mo yung bala, isang putok din. Pagkaputok mo, lagay ka na naman ng bala. Hindi siya yung automatic. So, ang category niya is an M14 na single bolt action. Okay. What else po? Subversive document. So, yung mga ginagamit na kapag sila ay ginagawa nila yung gawain pampolitika. So, like mga acetate, yung plastic kung saan nakasulat yung kanilang mga itinuturo. Kasi madali yung matupi kapag naglalakad sila sa bundok at umulan, hindi siya nababasa katulad ng Manila paper. Yung mga basic na aralin nila sa kanilang mga kurso, yun yung kanilang mga dala and ilang mga data na medyo may operational value. Bombo Grace? Yes, Bumajari. So, napatian ang statement, no, sa commanding officer sa 11th Infantry Battalion. So mas marami gid man bala Bombo Grace pamatian no nga ara balang may nagsungka, may nagbalik balang ang mga NPA agod makapanugod sila bala sang bag-o nga kabuhi sang sa mabatian mo nga patay ang mga ini no. Although accomplishment na Bombo Grace ang aton nga mga militar no nga ang balang pagkalutos man sa mga NPA pero samtang hindi pa bala hindi pa huli ang lahat bala gani hambal nila. Samtang wala pa sang kabuhi bala nga nadula no, wala pa sang pamilya nga nawadaan sang pinalangga sa kabuhi. Kung tani, magbagong buhay na sila. Yes, Bumajari, sakto ginanghambal mo. So, atong sila nga mga utot na sa makawalang grupo, ayon man kay may mga kaisog pas la Bumajari mag-surrender. No, amo nang matuod nga maisog, no? Kapunggan ang kaisog sa gatawag nga dahas sa Tagalog pa. Correct, no? Violence ng Bombo Grace. So din kasubong Bombo Grace nag-live? Pare ko subong mo sa Aires sa dalan lakso, no? Likwat naman. Kaya makita na dalaga pangilat, no? Sa posible mag-aulan sini nga gabi. So atong sini nga mga kauturan nga nagalabay diri, posible magapuli na sila mo sa. So kamusta dira ang aton nga kalangitan Bombo Grace magalumon? Kung sa rin atong kalangitan, madamol gid ang galom. Bisan dulo makita ko gid ang galom, no? Kaklaro gid katama. Pangilat sa ginapa pagpanaog naton kada subong. So mamunpo naman tani gali Bombo Grace ang aton mga nilabhano kaya doa mangin maulano na naman ang sininga gabi. So kamusta dira ya Bombo Grace ang mga tawo dira may nakitaan ka pa dira nga nagalakat-lakat abis dalan? So mga dire maliban sa mga security guard no wala sing may makita nga ibang mga katawhan nga nagalakad. Step lang sa mga nagalabay-labay no nga mga motorsiklo kag salakyan. So marami man mong sir kay ang mga
motorsiklo, no? May ang drivers, may mga helmet kit, no? Wala sila nagkapadasig isang pagpadalagan, unlike kung kagahon, abi, no? Madamo kasi kung kakalumba. Correct, Ma'am Grace. So, kamusta ako na to, Ma'am Grace? Ining nag-champion bala sa Mascara Dancing Traffic Enforcer, si Kaina, no? Yes, mga sere. So, tanan nga nag-intra, mga pulo ka mga finalists, no? Sa dance competition, mga traffic enforcer, no? Sa atin nga Mascara Festival. No? Amoning pamagit ang i-celebra sa Mascara Festival. Sila nga ito, ikaw sa rin tungod pagkatapos sa pandemic. So, bisan na paano, naka-enjoy man ang atong siling mga kauturan, especially sa mga nakakita kanina sang competition. Kagumosayre, ang nagdaogid mo si Traffic Enforcer Jemar Valencia. No? Si Traffic Enforcer Jemar Valencia. So, Gumosayre, ina-congratulate siya, no? Halin sa Bamuradyo Bacolod, kag nalipay gid siya nga siya ang nagdaog sa nasambit nga competition. So, tatlo sila ang may ako nga award, no? From 10,000 to 3,000. So, nakabato niya si Sir Jemar sang 10,000 pesos. Kag may arap pa sang impact or mga gamiton na survey, especially ang ginagamit sa gidadal sa kinakaon sa bugas, no? Kanon, no? Bamusayre, ang winner or first place winner kasi Sir Jemar, ang sanguna kaya since high school, nag-intra na siya sa mga dance competition. Kaya kasi sabong, no, nadala yaman sa gihapon, yung pakita ya ang iya kinaadman, alin sa high school, tub-tub. Sa karon nga, arilain naman niya, samtang nagasaot, man sa tunga sandalan, kapatigayon sang order, no? So, mas budlay niya, Bombo Grace, no? Kaya magsala ka lang niya ang lakat man sa trapiko ko sa mga salakyan, nakadepende man sa imo. Yes, no? Ang lakas ng salakyan kag ang traffic, ang muning ilang responsibilidad, no? Makontain nila, kag at the same time, ang proper order, balabo ba siya, sa tunga sandalanon, no? Pagpilihan nila, palayo, no? Sa tawag nga aksidente, kag ang mga drivers, nagaka-remind man, no? Bamusayari nga, amo ning ilang dapat himuon sa tunga sa dalam samtang nag-drive. So, ari si Sir Jemar, bamusayari, nagkasalamat siya sa ilang head, no? Sa bitaw nga si Major Ruel Tulanag, kag sa ilang, sa aton nga alkalde sa syudad sa Bacolod nga si Mayor Dinardia sa ini nga activity or contest, no, sa adlaw pa sang Mascara Festival Mambojaire. So, sa August siya nagsugod nga contest kaya naglambot na tugtog sa bulan sa Oktubre nga sakto man sa pag-meet, no, sang Mascara Festival. So, malipayon siya katama kag ang iya mga upo gina-congratulate man. So, hambal gani mangimapisan lang, no, kag mapadayon sa serbisyo. So, bisan mo Jairi, wala ning contest natabo. Gasaot naman siya nadaan sa pagpatigayon niya sang traffic. So, nagasaot naman siya galing nga daan, Bombo Grace, maski normal nga okasyon samtang nagaubra. Yes, ginadala yan nga daan. So, dali siya, no? Hindi lamang siya, kundi ang mga finalists. Actually, 13 ni sila. Tapos, nagpapanaog or napalalom na sa pulo na lang ka mga contenders o finalists Bamusayre as nga na-declare nga champion. So, ari, Bamusayre, ang malipayon nga mensahe halin sa first place winner o champion sa competition, dance competition sa mga traffic enforcers 2021 sa Master Festival, si Sir Jemar Valencia. Actually, ma'am, wala ko na na-expectar nga akong nagadaog sa sining competition. Nakita tama no nga mayo ang mga iban nga contestant kag mga punta man sa sining competition. So wala ko gid na expectar nga muna nga ako madaog sa sining competition. So sir, sa subong sir, ano ang nabaton mo sir nga nga prize sir?
Actually, ma'am, nakabaton ako sang prize sa SM, no? Sponsored sang SM. And of course, sa Bitaw, may cash kitang nabaton man. Tapos may sakong bugas, ambot kung 50 kilos. Kasi 50 kilos, guro ni. 50 kilos, Oh, sir. and of course, sa mga ibang rin nga, grocery. Oo. Okay, so sir, nagpasalamat ikaw. Ako nagpasalamat ako una-una gid sa amon nga pinalangga nga IP, no, si Police Major Ruel Kulanag. Nagpasalamat ko sa iya sa sini nga mga helikopter para sa pagsaulog sang dancing traffic enforcers. Kag of course sa aton nga pinalangga kag mapisan nga Mayor Honorable Mayor Evelio Bing Leonardia and Honorable Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So sir, dako gini nga bulig para sa inyo sa pag hatag man sang kalingawan sa mga driver, sir. Yes ma'am, mas mayo mga amo ni ginahimo mo dadlaw, medyo may saot gamay kag enjoy mo lang ang trabaho mo kay hindi ka gid makabatsag sang kapoy. So sir, for example, sir, no, kung wala kompetisyon, ginahimo nyo man eh. Actually ma'am, hindi taman siling sa matagal adlaw na himo, pero kung kisa-kisa na himo man depende sa sitwasyon kung sa kondisyon. Oo. Pero kung ginahimo nyo gid. Ginahimo gid pa naman. Tidamo gid nga kalingaw, sir. Yes ma'am, mag-atag lingaw sa aton nga mga motorista. Sir, minsay mo, sir, sa mga kaupdanan mo. Misay ko sa mga kapdanan ko maging mapisan ng perme sa obra, halong na perme kag enjoy lang ang trabaho. Sa pamilya mo, sir. Sa pamilya ko, madamo man nga salamat sa akon nga Iloy nga Silma Valencia and of course sa kay Papa Julius Valencia kag sa pinalangga ko nga asawa Miss Juliana Tipatia Valencia and of course sa mga Tipatia family and Valencia and Palomo family. Nagpasalamat gid ako sa inyo kung di ko sa inyo kung isa wala gid ako dire kag wala man ako. Na-inspired ka man, sir, sa inyong sininga pamilya sa pagsuporta nila. Yes, ma'am. Yes. Na-inspired ka man sa ila sininga pagsuporta. Yes ma'am, na-inspired ko alin sa una nga mga kompetisyon nga mga nagyan o sa una kundi ito ara-ara si Papa, si Mama ga suportar sa akon. Alin sa una sang eskwela ko ka school. Okay. So, sir, Mojaire. So, amo to, no, ang pahayag sang first place winner naton sa Kagina na competition. Kag Mojaire, maliban sa premyo, no, lalabot sa premyo nga nabaton sa aton sini nga mga winners, ang ilang nga kalipay kag ang ilang nga pagserbisyo, proud gid sila. Samtang nagahimo sa ilang posibilidad, naga-enjoy sila pagay man sa pagkaon. Correct. Kag nakahatag man sila sa enjoyment, sa mga tumalanaw man Bombo Grace, especially nga wala nga daan sa karon sang sa Mascara Festival, no? Kansilado gihapon Yes. tungod sining pandemic. So at least paagi sa amo sining nga contest sa aton mga traffic enforcers, do na na dumiyara gihapon sang celebration, no, kahit papano. Sakto ginabang mo, Jaire. So, bisan makapoy, mainit kagina, at least, no, nakakatag sila kalipayan, kag sila mismo nalipay man sang ilang obra, kag amo ni ang dugang pang dance competition. So, kagina gani o, Jaire, dito sa Latapan, no, malapit sa ila sa ning opisina, no, sa Bitaw. Upod ang ilang head, no, nga si Police Major Ruel Kulanag, nagsaot sila mo, Jaire. Maayo baka higing pakita nila Bombo Grace ang ilang nga mga talents, no? Ining aton Yes. mga traffic enforcers bila Bombo Grace hindi man mahapos, no? Ang ilang nga trabaho kung kaysa ginakainitan pa ni sila sa mga drivers bila ining mga bitaw, no? Pero dapat intindihon taman nga ginahimo lang na nila ang ilang nga trabaho, no? So kanami gid kay do ka very light lang gid Bombo Grace, no? Sang ilaman nga sang makitaan mo bala nga pisal sang kainiton pero nagasaot gid kaga nag-enjoy man ining aton mga traffic enforcers. Yes, mo Jaire, kag kumakita pang amo nila klase ng mga traffic enforcers nga gasaot, kita nagaka-inspire kag nagakalipay man, no? Kay bisan mo Jaire nga wala man ba wala na sa nahuya. Ano siya sang traffic sa dalan, gasaot siya, no?
So, Ano yan, ang samtang nagahulat ka bala Bombo Grace nga mag-go na bala ang ano no, ang traffic lights. At least malingaw ka bala no, hindi ka maboringan. Yes, kag mayo lang kapag drive dayon sa atong mga drivers, no? Malingaw sila. Mm. Okay. So, Mamachere, makadto kita sa isa pa naton kabalita. Ang kagina nga na-report nga minasapon nga bangkay sa Banwasang Murcia. Again, may na kitaan man nga bangkay sa Banwasang Murcia. So, Mamachere, ari naman, no, isa ka natural death ang rason sa iya sini nga pagkamatay sa biktima na si Roy Villanueva. Roy Villanueva, 34 anyos, single o kung may asawa, siya Mamachere sa una, sigong single na, may mga kabataan, estudyante sa Lakas Tuliana, nag-apusental apang nagatinir sa Banwasang Murcia, no, bilang isa ka tricycle driver, niya nga pangabuyan. Kag nakibot lang ang isa nga mga pod nga nasakwan niya nga wala na siyang kabuhi. No, nagahigka kag wala man sing dugo, pero Mamachere according sa mga mga biyan niya nga mga tricycle drivers, hindi siya may ginabatsyag nga masakit, no? Specifically, severe tuberculosis o kung nga tawag ta nga TB. So, kagina, nipakadto man to ang MDRRMO para i-check no ang pulse o kung ang biktima kung may kabuhi. Pagintala pa ini sa hospital o kung or sa health unit, no? Apang, patay na gid Mamachere, wala na gid sansa, no? Ini nga lalaki. So, Mamachere, wala man sing foul play, no? Natural death gid ang reason sa pagkamatay sa nasambit nga biktima. So, Mamachere, pamatian ta pahayag sang shooting investigator, no, nga si Police Staff Sergeant Edwin Celis. Bombo Grace, so Yes. ining tricycle driver, may mga pamilya ini siya pero sa isa dara siya kapayag-payag na na nadulaan sang kabuhi. Yes, Mamachere, nagahigdaon siya sa isa ka plastic bench, no? Amo ni, nasapuan na lang siya nga wala na siyang kabuhi, Mamachere. Sige Bombo Grace, atong pamatian no ang pahayag ni Police Staff Sergeant Edwin Celis. Sang last sa Sunday bala may nagkadto di umagad. Oo, nagpabalo nga nadulang ilang ugangan si Felix Zamora. Okay. Oo, tapos wala na nila makita. Bombo Grace? Bombo Grace? Bombo Grace? Bombo Grace? Yes, Mamachere. So, do alang-alang taguro Bombo Grace ma-play kilain ining kay dire no kay Celis dire nga voice clip. Sa isa, Mamachere. So, ato na nakabantayan, no, sa atong mga kauturan ang voice clip, no, sa atong sininga interview regarding sa isa ka nasakwan nga bangkay. So ato ya Bombo Grace ato balang nasunog sa may sa may Murcia no? May identity na ko no? Yes, Mamachere, stand corrected, no, sa Cadiz City, no, ang Cadiz gali, biktima ta. Yes, oo. Nagligad nga mga sinemana, natabo ang pagkasunog sa isa ka truck, kag may duha ka mga biktima. Ang nalitan sa Mamachere, ang isa buhi, ang isa patay. So, Mamachere, kung malumduman pa, wala sing identity ang lalaki nga napatay. So, nakipag-angat kita sa Bureau of Fire Protection sa Cadiz City, kag ini siya ang mayroon na siyang identity. So, Mamachere, ang information nagikan man sa Cadiz City PNP, no, ang mga nabalaan nila ang identity sa nasambit nga biktima. So, ini siya ang giningalanan kay Romnick Borasca. Romnick Borasca, 21 anyos, single, kag truck helper, kag residente Mamachere sa syudad sang Sagay. So, kung paano man nabalaan sa atong tingin nga Cadiz City PNP, nga na-identify siya, wala man mahibaluan Mamachere, basta amo ni ang nakuha nga data sa atong tingin nga Bureau of Fire Protection. Importante kay Mamachere nga mabalaan ang identity sang isa ka biktima sa any
incident kag kaluy-an na kuha naton ang iya sini nga identity. May nag-claim na Bombo Grace nga pamilya sa iya nga bangkay? Yes, Mama Sari, meron nasa nag-claim. Mm. So, ari mo sa ari pamatian tamalipot ni pahayag sa aton sining fire officer 1 nga si Gerald Bugtong. Bali, ang data ni siya ma'am, nagaling isa sa police PNP no, so nag-follow up kami kasi nga, so nakuha sila ng data. So nga lang, sang napatay ma'am, ang iyaging ngalan, ang first name niya, si Romnick Borasca, ang iyang last name, and then ang iyang middle name, si Arisgar. 21 years old siya ma'am, laki, single ma'am, kag truck helper. Taga ano siya, Hacienda na. Hacienda Gina, Barangay Rafaela, Barela. Okay na. Barangay Rafaela, Barrera, Sagay City, Negros Occidental. According sa PNP, sa pakikamo dito sir, sa PNP, paano nito kuno nakilalaan? Anong mga test or mga exams sa aming para mabalaan nga aming biktima? Bali, hindi ako ka-sure, ma'am, kay ang amon, yung kung paano nila na-identify ang ano naman, kay pagkanto naman, meron sila data, ma'am. So, pumagare, amulan to ang pahayag sang investigator sa natabo nga pagkasunog sa isa ka kasyudad pangkad. So, ini siya galit Bombo Grace si Romnick Donas ka, no? 21 anyos, kabata pa, no? Kagabaw, gido ka makaluluoy, gid ang iya ginhangpa, no? Pero condolence gid sa pamilya sining biktima kaga at least sa karon mayara na, no? Na-identify na gid man siya. Yes, Mojari. So, subong mag-idog-idog kita kay nagatalit na sa itong ginahampangan Bombo Jai. So, nag-ulan, gid man gali Bombo Grace, no? Yes. So, ang ulan, nakabig naman nga grasya, Mojari. Pero kung matamaan man ka, so ay masaton sa nga mga kuturan, nga permi lang malagi na ba ng ilang lugar. Correct Bombo Grace, no? Especially sa Piladib Lakabayan sa Bacolod, no? Do ka, gen may sang tinalikdan gani may pila pa to ka mga puno bala nga nagkalatumba bangod sa tuman kakusog sang ulan kag sang hangin Bombo Grace. So kung tani, no, hindi gid magabasko gid ining ulan sini nga gabi kay do kanami man nga daan Bombo Grace magtulog bala nga nagaulan, no? Do kanami gid batyagon hindi bala maginuot, no? So kabay pa nga hagan-hagan lang gid. So kamusta dira yang sitwasyon sang dalanon kaya naglapaw na kita sa curfew. Ako nagsugod na ang curfew hours diri sa syudad sang Bacolod. Yes, Mama Jere, as of the moment, ang atong sining nga mga motorsiklo kag salakyan, malaka na lang, magutay-tutay na lang ang nagalabay kay tungod nga hambal mo gani, no? Curfew hour na, last just na. Kag ang atong sining nga curfew hour, reminder lang sa atong mga kauturan liwat, no? Pero nga gina-remind ta sometimes tayo Mama Jere para nga malipat, nakikisaya kalipat. So, from 10 p.m. to 4 a.m. sa gihapon, diri syudad sa Bacolod, Mama Jere. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Mama Jere, live dito diri sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan. Ini si Bombo Grace yung nabatang nag-report para sa Mamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live mayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik liwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.